Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Pitsa 25 sa bulan sa Nobyembre 2021. Wibis karon nga adlaw, Wibis edisyon. Sa ato na pagpangalagad, liwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga la 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasahin na sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na naton ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita kag babatian kita sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal. BCPO magapasanyog sa ila kampanya batok sa illegal nga druga. Agud nga makasulod sa deliberation ang pila ka mga barangay nga mangin drug-free barangay na. Kaysa pinakaulihin nga deliberation, wala gid sang barangay sa siyudad sa Bacolod ang nakalusot. Department of Labor and Employment nakapatigayon na sang initial nga dialogo sa problema sa mga sakada sa may Hacienda Candelaria. Governor Lacson may sabat angot sa espas issue nga ginasakyan sa karon sa pamulitika. Sa balita national, BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal gusto nga palinon sang China. Ara na. Samtang theoretical driving course, hindi kuno money making scheme suno sa LTO. Ano ini siya? Ano ini siya ang theoretical driving course kung hindi ni siya money making scheme. Sa balita international, pagkalunod sa 31 ka mga migrants sa France, makabig nga pinakagrabe nga insidente. Sunod sa kay Prime Minister Castex. Samtang Canada ginatagan sang full approval ang COVID-19 vaccine sang Johnson & Johnson. Amo nato na mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato di kapangalagad karon sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Antes sita magkuwasan niya pila ka mga reports gikan sa aton mga field reporters. Yari anay ang aton nauna nga winner ni unang nga winner sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Standby. 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabyanan ng isa sa aton daily winners sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Araw-araw, baldi-baldi pa premyo na may kasiyahan pa. Anya si Proof of Purchase Silver Swan. Kag taga Purok Sampaguita, Tris, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Congratulations! Lawago naton alas 11:36. Alas 11:36, saga. Congratulations sa kay Astrid Lopez. Astrid Lopez sang Purok Sampaguita 3, Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kuwaon mong imo premyo, hindi maglapaw sa 6 ka oras.
Kay kung hindi mo makuha ang imo premyo sa sulod sa 6 ka oras, ini ang igahatag sa sunod nga bunuton nga winner. Kag sayang ini kung hindi makuha. So, panumdom sa liwat sa aton nga winner, kuha ang imo nga premyo sa sulod gid lamang sa 6 ka oras. Right ay 8 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhan ay sa Udto. Sa Studio B, may ara naman isa ka winner nga magkakuha sa iya sining premyo. Tsikero naton upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Sa Studio B sa niya Bombo Radio Bacolod. Sa piyakalinya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Kita diri sa subong no sa Studio B kagari naman diri nga aton nga isa ka lucky winner bombadan nga si Ma'am Merlin Sikuya nga taga Lot 4 Block 59 Octagon Village, Talisay City, Negros Occidental bombodan no. So ari na sa ako mga kamot ang 500 pesos kag 650 pesos worth of gift pack bombo dano. So hindi ko na pagpadugayon pa kamusta naton si Nanay Merlin. So Nay, kamusta kay nagdaog? Mayo man. Kalipay, ged? Kalipay, ged nga nakadaog ako. So, nagano ikaw na isang idugidog di kamay, no? Sa gaano ikaw sang nalawagan ng imo sini nga pangalan? Nagatudlo ko sa akon apo sa Mudyol. Ti ang isa ko ka apo ara sa Tiangge. Siya nagpabalo sa akon nga mang nagdaog ka. Yung nalipay ko kasi ko salamat. Makabakal na ko sa akon nga bulong. Pila ka tuig mo sini nga po? Ang natudloan ko mga grade 3 na mga 9 years old na. Hindi man ba dahil tudloan ay? Hindi man. Di mayo kay matuto mga po. Oo. Sa isaya pila ka tuig? Ang isa na iya, dako na sukuan ng grade 11 na. So dira nag-star sa inyo. Oo. Pila ka mo nag-star sa inyo nga balay nay? May ara ba nila ginikanan? Why? Nakabinabili lang sa imo. Ara pa si tatay? Oo. Daw mga 7 kami lang. Uti, damo makamugali sa inyo sini nga balay. Ano imo sini nga palangitan anay? Gotro Tiangge ko da sa amon. Jutay lang kay ga intram ko sa Dungganon, tiga hulam ko, ti amo nagna Tiangge ko. Okay, so maayo man ni kiti ini no? Kalingawan man? Oo. Kalingawan kag Kawan makabuti. gid way ko braga sulat ko sang mga kuan ginatipon kong akon nga mga pro purchase kag amo na nga support ko kag sige sulat ko na kay ko kunara na ko padala ko sa apo ko ang apo ko ding lalaki among gadulong. Okay, so bombodante amo na no, may arasang sari-sari store si Nanay Merlin kag amoy niya iya sini nga ginakwaan pa nga daw adlaw bombodan. So hindi ko na pagpadugayon pa igihatag ko na ang 500 pesos. So Nay, unang hatag 100, Dua, 200, Tatlo. 300, Kaapat. 400, Kalima. 500. Okay, ara na sa mga kamot ni Nanay Merlin ang 500 pesos kagarinay aringi mo siya 650 pesos worth of gift pack. So na ano mambal mo kag diin paggagamitan ng 500 pesos. Ang ini ang 500 ni bakal kun isang ako nga maintenance kag ang sobra ay bakal kun sa ngamon dakin ng lanom na sulbalay. Ari. Ang iniya ate may sudan na kami ni Piona ang sudan sudan kag bugas. bugas. Di mayo gid no. So nay pangagda sa imo sini nga mga ano dira no kasi mano ba mga amiga. Mga kilala ko daw, intra man kamo sinigod to nga makadaog kamo, gudto timprano pa makapatilaw kamo sang Pasko. Kanami gid no. So nay basta radyo. Basta radyo Bombo, number 1 ang Bombo radyo. Kanami gid kay Nanay Merlin na bombadan no. So bombadan ara na nabato na ni Nanay Merlin Aha. ang iya sini nga 500 pesos kag ang iya sini nga 650 pesos worth of gift pack kabombadan. So bombadan gikan diri sa Studio B ini si Bumbo Carla May Defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. Sa mga wala pa nakagidaog, intra na kamo kagimo sa madamong nga mga entries kay kun damong inyong mga entries dako ang inyo tsansa nga magadaog.
ang kadalagan yara nakasalalay sa tawo nga mapisan. Kung natamaran ka, hindi ka gid magkadaog kay way ka sa may ginimo. Hindi pwede nga maging huwan tamad nga higda lang sa idalom sang puno sa bayabas kay magnganga hulaton nga mahulog ang luto nga bunga. Kay imbis luto nga bunga ang mahulog, basi bala ang ulod nga ara sa bunga nga naluto ang mahulog. Muna hurubato naton diri sa palatuntunan bubuanay sodto ang kadalagan ara sa tawo nga mapisan. 43 minutos ang nagkaligad sa tag ng alas 11, magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilawang sang pinakamang importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo. Virus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon.
Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo. Paradyo Bombo. Pabalik na mga kaberan sa ato na pagpagalagad diri sa panatuntunan bumbuanay sa udto. Sa ato na mga Facebook viewers kag YouTube channel viewers. No, mas maayo nga maka-amat-amat na kita. Testingin nyo ang sa ato niya YouTube channel. Okay daw mayo ayo yung signal sa YouTube channel, no? Kag pwede man kamo magpapadala sa inyo mga comment sa comment section sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. This time ako na to report di Bombo Carlame Defensor ini may kantanan sa payag di Colonel Martir. Ini may kantanan sa ang aton nga City Director sa Bacolod City Police Office. Ini may kantanan banwa sa siring pagpasanyog sa nga kampanya batok sa illegal nga druga kay sa sining latest na deliberation nga gipatigayon sa nga PDEA daw wala gid sa mga barangay nga nakalusot nga iya ka syudad sa Bacolod. No, ang nakalusot lang ang mga barangay, ang mga kabarangayan nga sakop sa probinsya sa Negros Occidental. Kag tiamo ni, no, nga dapat sige-sige ang aton nga kampanya kag ang kampanya man sa mga kabarangayan nga matapna na ang illegal drugs sa ilang barangay. No, ini mga drugista, mga drug addict, pang-rehab ini. Kaya kung wala na sa mga drug addict banwa, wala na sa may mabakal sang druga, wala na sa may mabaligya. Kaya wala na sang addict mo. No? So, this time ko na ito ng report sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan. So, pagkasanyugon pa sa BCPO ang ila sininga kampanya sa barangay drug clearing Bombadan. Susunod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ila sininga pasanyugon kay bangod nga madamo na sa deliberation ang naglalabay Bombadan. Mayara man tuod nga mga barangays nga nag-a-apply pero hindi sa gihapon makapasar sa deliberation bangod nga may nagka-positibo kung iga-drug test na Bombadan. So, ang nagpasakop na nagligad ang barangay 20, barangay 20, barangay 41, kag ang barangay 19 Bombadan. So, amo ni yung mga barangay nga nagpasakop na sa deliberation o galing kay mayara din sa gihapon nga usara sa illegal nga droga bisan pangara sila sa stage nga naga-rehab sila Bombadan sa ila sining barangay. So, naglahatag naman direktiba si Police Colonel Martir sa mga hepe no sa pulok police station diri sa siyudad sa Bacolod nga ilagid nga pasanyugon no ang ila sini nga kampanya sa barangay drug clearing Bombadan. 13 pa lang ka mga barangay ang na-drug cleared diri sa siyudad sa Bacolod out of 61 barangays Bombadan. So amo pa nang ila sini nga iga-workout kay Bombadan no para sa sini nga mga o kung next month no kung may magpasakop man gid nga sa deliberation sabay pa nga may makapasar na sa deliberation Bombadan at the same time by next year at least kung may mga deliberation nga patigayunon makasulod na ini sila o kung na makapasar ini sila sa deliberation Bombadan. So Bombadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. There's two drug clearing, no? Of the 61 barangays, 13 ang na-clear today, 13 barangays, or 21.13% ang na-clear na. Yes. But may mga nag-apply pa sa ideya naton, but may ara nga daw wala makapasar, kaya may mga nabilin pa da nga may mga drug personalities, but tinguan ta na with their cooperation, of course, hatag na sila information, kaya we will try to arrest those remaining suspected drug personality sa ila area. Yes, intensified again campaign against illegal drugs, no? Particularly na hindi lang focus ta sa mga medyo
medyo init din yung mga barangay, but inang mga barangays bala nga jutay na lang drug personalities, kung may mga tag-isa, duwa, amo na lang na tagaan man na atensyon, mga information na hatag sa aton, we will act on that. I have directed already the station commanders, particularly yung barangay 19 yata, 20 and 41 na muna siyang doon nag-apply mo. Kaya ito may mga na-demolish nga dira, na-relocate, so amo na silang tatlo, but we will focus on that. May mga remaining drug personalities dira ay try to na ma-arrest. As regards to my message to them, no, considering Bacolod is very highly organized na saya, damo kiti may mga damo kiti tao nga listaw diri, so kabudlay medyo mabulod-lay mag-clear sa mga barangays diri as compared niya sa provinces na may mga bukid-bukid sila nga wala pagidya sa drugs, so damo-damo man yung maklear nila. Unlike diri sa aton, but we are trying our very best talaga na at least maamat-amat mga paisa, duwa, tatlo, maamo na. With the cooperation of the barangays, the PNP and the PIDEA and other stakeholders, Pasig Makati ang patas within this year or early first quarter next year. So, mabada na mo ito, no, ang payagi ka kay Police Colonel Joseph Martir regarding sa ila sini nga pagpatagyo. Kung sa bagay, hindi man pa una-una drug cleared. Ano mo na iya nga na drug cleared katuod, pero pagkadason nga si Mana, may naman nagabaligyan na isang droga. Piho-pihoon ta. Kay kabudlay mag-intra kita sa deliberation, tapos giningagaw tala mga dokumento nga para makapasar kita kag pagkatapos may mga adiktos pagili sa aton barangay. Abagid bombadan ang pinaka-importante gid dira bombadan kung magpasakop pag gid sa nga deliberation dapat wala na sa may naga-engage o kung may nagabaligya dira sa nga illegal nga droga bombadan. Ang sa subong nga daan hindi pa kita maka siling nagmadinalagon kita sa paggira naton, pag kampanya naton batok si illegal nga droga. Kay ang kamaturan nagapakita nga hasta suwong kadamo sang mga nagakaladakpan halos kada adlaw sang isa nagligad lang to nadumduma mo to isa ka 23 anyos nga babae to dakpan man to may mga droga man nga dala. Amugid gani bombodan, no. So diri sa syudad sunuman gani kay Police Colonel Martir, no, diri sa syudad sa Bacolod kadamo gid diri ang mga nagaduso sa mga illegal mga ginambal nila nga mga street mga street level individual. Yes, mga street level, pero ang pamangkot dati nga ang kung may mga street level, may ari gini puno-puno, di niya mga puno-puno nga mga street level ani magkaladakpan. Amo gid bombodan, no. Ti amo panhaton sini baluon gid bombodan, no. Bantayan ta lang na sa mga operations. Ang droga pareho ni sa illegal gambling. Hindi bilang illegal gambling hay alay nga hindi madakpan kay man syado naman ka-high-tech ang bulahay, syado naman ka-high-tech ang tay-anay. Pero online, kung gustuhon gidya sa aton nga mga operatiba nga madakpan gidya kadali gila na iya nga mag-apply kada koridor kag hasta sa ulihi mahibaluan mo kung sino na ang bangka. O kag dito na i-operate sa nga kapulisan kasi simple gila na damo gini kita intel kag kadako sa aton intel fund. So amo lang man siya, that's why nga ang illegal nga gambling gani do na budlayan pa sila mag-tap na. Ayan pa yung illegal nga droga nga grabe pag iniya ka organisado ang mga tao nga nagapalakat sini Bombo Carla. Amo na bombodan, no. Ti bantayan ta lang ni bombodan, no, sa kabay pa nga matapos sa iniya nga problema sa illegal nga droga bombodan. Yes, bombodan. So idugang ko lang ni Noy sa kasabing incident ang nag-start gabi sa may area sa nga barangay Tangod kung sa diin isa ka minor de edad ang ginbuno patay sang isa ka 17 anyos bombodan. So ang ako na suspisado diri kilala kay Edmond Obregon nga taga barangay Tangob bombodan. So samtang naga-computer ini nga 13 anyos ang ginbantayan ini siya sa gwa sang suspisado kag buno bombodan. So ginbuno ini siya sa likod nga iya sini nga likod bombodan kag gin-pronounce ini siya nga dead on arrival bombodan. Ti sa pag niari sa pagpangusisa sa mga kapulisan niari ini sila grudge na duwa madugay naman ang ila sini nga grudge bombodan kag siguro na timingan gin
nga pagwa sa biktima nakachansa gid ang suspetsado imbuno ya ang biktima Bombodan. Sus, wala ni man 13 anyos pa lang ang biktima? Yes, Bombodan, kagining biktima nga ni Bombodan taga Purok Progreso Barangay Sumag, Bombodan. So Bombodan, sa paglantaw man sang kapulisan, wala man sang record ini nga suspetsado sa Police Station 8 pero ini siya may nakuha nga information ng kapulisan nga naga-intra man sa illegal nga droga ini nga suspetsado Bombodan. So pasakaan sang kaso ang ini nga suspetsado kag ari ini siya subong nakahunong sa Police Station 8 Bombodan. So Bombodan, pamatian nato ng payag gikan kay Police Major Jury Puerto. Bali kagabi sa tapo, ma'am. Mga alas 10 ng gabi. Oo. May mga siguro may mga purchase ang atong mga victim nga minor 13 anyos na minor de edad. Inulat lang niya magwa sa computer shop sa Purok Potso sa Barangay Tangob. Sinong gahulat sa iya, sir? Sama ni suspekta nga si Edmond Obregon. Tanggap man siya, Barangay 8. Doon may kwan sila, may lali sila tapos may mga previous graduates sila. Sama ni nga pinulat niya yung magbuwa sa computer shop niya atong victim. So, ginbuno. Ano yung gamit niya, sir, sa pagbuno, sir? Ice stick. So, di nang igo sang biktima, sir? Halos likod. So, kasuhan na niya siya murder. Patay gid, sir, ang biktima? Oo, DUA niya siya sa South Hospital. Okay, sir, ining suspect nga ni sir, may records dira sa inyo police station, sir? So far, wala man ni, pero kung wala to sa buklig, Ay, okay. Sa inyo monitoring, nagagamit siya? sa pagpusita sa atong investigador sa palibot, gamit niya siya manangambal. Okay. Sa mga paligid sa tao dito. So, pasakaan ini siya sang kaso, sang pamilya, sir, sang biktima? O ma'am, bali supong inaprepara na ang investigador sa papel. So, sa hapon, kasuhan niya siya sa inquest proceeding sa fiscal source. Okay. Sir, arada subong, sir, ang suspectsado, sir? Nadakpan ini siya sa gilayon? O ma'am, nadakpan siya. Subong sa ating nakapsin. May, sir, kiway na siya nagdalagan pa, sir? Wala na, kaya ang pamilya mismo nagulig man ngayon turnover siya na mag-voluntary surrender. Bali, ang atang minor dito, kaya taga-sumpag ni Purok Progreso. Bombodan, kaya mo ito, no? Kaya nga payag. Imagine mo na 17 anyos kontra 13 anyos. Tapos masiligita nga ang ini nga mga minor de edad, ini mga kabataan ini, hindi pa niya makabalo maghimo sang krimen. That's why nga i-spare sila sa kung ano man nga mga panumbungon ang ini mga minor de edad. Pero tanaw blay na ho. Kahubin pa sa mga pag-idaron, kabalo na magdumot-dumot, kabalo na magpaminsar nga magpatay sang tao. Ang magigani Bombodan, no? Grabe gid ka kuan subong Bombodan, kabudlay, no? Ay tungod nga bata pa, minor pa lang, no? O kung yara naman sa insakto nga mga papanumdumon, pero bata pa, naga-engage na ini sa mga muni nga hilimuon, Bombodan. Aha, sige. Bombodan na mo ng report, gikan sa patrolin ni si Bumbo Carlamida, sir, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Di isa ni ka classic example nga ining aton nga kasuguan nga naga-spare sa mga minors sa mga criminal liabilities. Nagakuan ini daw amo ini ang nag-culture pagid o kung gin kuanaton gin training pagid gani naton ng mga pamatanon nga mangin future nga mga kriminal. Kaya ara sila paminsaron niya siya mamatay ko, mamuno ko, mangawat ko kay totally di bang ko mapasakaan kaso kay minor de edad ko. Tiya tanawabla na ho. 17 anyos minuno yan, 13 anyos patay. Di mga minor de edad ni nga sa hubin nga paminsaron, sa hubin nga pag-idaron nila, magkapaminsar sila maghimo sang krimen imbes magpaminsar kun ano ang ilang madangtan sa palabuton, magpinsar sila nga buwas damlag. Ang ila wala na sila kapaminsar sini. Impunto alas 12 na mga kabiran ng oras di sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto. May tubong man si Bin Matson sa ginambal naton nga ang kadalagan sa tao nga mga mapisan. Siya paninguha, hindi manghuha. Naan muna. Yari ng Bumbu News Center para sa ito yung Bumbu Network News. Standby. And the KPP Golden Dawn for Best Radio Newscast Metro Manila goes to
balita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 25, 2021. At sa ulo ng ating mga balita. Gobyerno ng Pilipinas walang balak alisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa kabila ng demand ng bansang China. Ang COMELEC naman nilinaw na hindi nagbigay ng extension kay dating Senador Bongbong Marcos. Motion naman ng petitioner ibinasura. Kampo ng dating economic advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang naghain ng petition for certiorari at prohibition sa Korte Suprema dahil umano sa paghaharas sa kanya ng Senado. Mababang presyo naman ng mga bilihin inaasahang mararamdaman na ngayong buwan. At sa international news naman, rescue operation sa karagatan ng Calais, Northern France isinasagawa para sa lumubog na bangka. 27 patay na. At samantala sa ating sports balita naman, ang PATAFA nagpaliwanag kung bakit naging mahigpit sa liquidation ng pole vaulter na si EJ Obiena. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, iginigiit ngayon ng pamahalaan ng Pilipinas na hindi nila aalisin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal sa kabila pa rin ito ng demand ng bansang China. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Ever, binigyan din ng gobyerno ng Pilipinas na ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas kung saan meron tayong sovereign rights. Ginawa ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pahayag kasunod ng sinabi ni Chinese Ministry of Foreign Affairs Zhao Lijian na ang Renai Jiao o ang Ayungin ay bahagi ng kanilang Nansha Kundao at dapat daw alisin ng Pilipinas ang grounded vessel na BRP Sierra Madre. Sinabi ni Lorenzana, ang EEZ ng Pilipinas ay ini-award ng 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o kaya UNCLOS, kung saan pinagtibay pa ito ng China. Ayon kay Lorenzana, dapat tumalima ang China sa kanilang international obligations. Iginit ni Lorenzana na batay sa arbitral ruling, walang historic o legal basis ang China sa kanilang claim sa Ayungin Shoal. Kaya malinaw daw na gagawin ng Pilipinas ang anumang gustong gawin sa loob ng teritoryo at ang China ang gumagawa ng trespassing. May hawak daw na 2 dokumento ang Pilipinas na nagpapatunay na meron tayong sovereign rights sa ating EEZ habang sila o sa China ay wala at yung claim nila ay walang basehan. Bago nito na ang naturang BRP Sierra Madre ay na-stranded at doon na hindi na inalis ng Pilipinas noong pang 1999. At ito na yung para nagsimbolo o nagsilbing simbolo at marka ng ating claim at teritoryo sa bahagi ng Ayungin Shoal. Merong mga rotational forces dyan ng militar at particular yung Philippine Marines at kaya nagkaroon ng mga resupply o pagbibigay ng mga supply nila kada 6 na buwan, depende hanggang maubos yung kanilang mga supply ng pagkain at inumin. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, ano ba talaga kumbaga yung pinakahugot ng bansang China dito sa usapin na ito? Kasi kung tutuusin, binabanggit mo nga sa iyong report, napakatagal nang nakapwesto yung BRP Sierra Madre dyan sa may bahagi ng Ayungin Shoal. Bakit sa pagkakataon na ito, Bombo Raymond, bakit ngayon nananawagan itong China na kung maaari ay alisin ng Pilipinas itong naturang barko? Bombo Raymond? Well, nagkataon pa dahil recently, di ba, doon sa nangyayari na ASEAN-China Commemorative Summit ay ipinamukha ni Pangulong Duterte kay Chinese President Xi Jinping na yung West Philippine Sea ay ini-award sa atin at dapat yung mga parties o mga claimants gaya ng China ay dapat sundin yung international law, yung rule of law at iginigit din doon ng Pangulong Duterte yung kanyang matindi
na pagkadismaya at galit pagkondena doon sa ginawa ng mga Chinese Coast Guard na pagharang at pagbomba ng tubig o water cannon doon sa ating mga tropa na magre-resupply doon sa mga tropa natin sa Ayungin Shoal, Bombo Dave. So siguro dito naging mitsa na naman ito para sila ay medyo mas mag-agresibo. At meron na naman silang script o panibagong drawing na pinapalabas na commitment di umano na aalisin ng Pilipinas yung BRP Sierra Madre. At iyon pa rin ay kasama pa rin sa kanilang teorya ng 9-dash line na halos buong South China Sea kasama na yung West Philippine Sea ay sa kanila na Bombo Dave nataliwas doon sa UNCLOS at yun din sa ruling ng arbitral tribunal ng United Nations, Bombo Dave. Kasunod nga, Bombo Raymond, nang naging pahayag ni Secretary Lorenzana hinggil sa usapin na ito, inaasahan ba natin na sa mga susunod na araw magpapadala ng mas marami pang mga tropa yung pamahalaan, in particular ng ang Philippine Coast Guard, gayon din yung BFAR sa bahagi ng Ayungin Shoal, Bombo Raymond? Well, ang sabi ng Philippine Coast Guard ay gagawin nilang 24/7 yung pagpapatrolya kasama na yung BFAR, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na mayroon din mga patrol boats doon. At syempre yung hindi pa muna siguro yung gray ship natin na tinatawag, yung barko ng Philippine Navy na magbibigay kasi ng parang maling mensahe sa diplomatic relations, yun ay warship. So muna ay yung ating mga civilian vessels muna, yung Coast Guard at ng BFAR, Bombo Dave, yung magpapatrolya. And iasahan din natin yung mas agresibo talaga na presensya rin ng China dahil sinabi ni Ambassador or Foreign Minister spokesperson Zhao Lijian na talagang yung kanilang Coast Guard din ay magpatrolya at gagawin daw yung kanilang duty doon sa water area na sa kanilang pananaw, ewan kung saang batas nila ito hinuhugot, sa kanila, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Samantala, sa iba pang mga balita, ang Commission on Election naman nilinaw na hindi nagbigay ng extension para kay dating Senador Bongbong Marcos. Ang motion naman ng petitioner ibinasura. May karagdagang report si Bombo Dennis Hamito. Agad na nilinaw ng Commission on Elections na hindi binigyan ng special treatment ang pinapa-disqualify na si dating Senador Bongbong Marcos, kaya ay tumatakbo bilang presidente. Kasunod yan ang motion na inihain ng ilang petitioner ay basura ang Certificate of Candidacy ng presidential candidate dahil nga sa kabiguan na makatugon sa ilang mga pagkwestiyon. Kabilang sa mga naghain ng reklamo ang grupo ng mga dating bilanggo at mga biktima umano ng human rights abuses noong panahon ng rehimeng Marcos. Paliwanag ng COMELEC na kapag sumiti na ang kanyang tugon ng panig ni Marcos bago pa man ang deadline, kaya walang naibigay na anumang extension na magbibigay ng kahulugan na tila special treatment. Hindi umano totoo ang naturang mga pinalutang na impormasyon dahil nga ang COMELEC ay sinusunod nila yung umiiral na mga patakaran. Punsod nga nito ay binasura na rin ang petisyon ng mga nagrereklamo ukol sa usapin ng special treatment. Pero tuloy naman ang pagtalakay sa mismong disqualification case na ngayon ay hawak na ng ikalawang dibisyon ng Commission on Elections. Maglalabas umano sa mga susunod na araw ng mga schedule para sa mga pagdinig ng naturang mga usapin kasama na ang iba pang paksa may kinalaman pa rin sa nalalapit na 2022 elections katulad na lamang ng issue sa PDP laban na pinag-aagawan ng dalawang grupo kabilang na ang panig ni Senator Manny Pacquiao, gayon din ang kampo naman ni Senator Christopher Bongo na magkabilang panig nga sila yung mga tumatakbo bilang presidente ng PDP laban, ngunit ngayon ay nasa ilalim din ng iba pang mga grupo. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio,
Bombo. Bombo Dennis, isang katanungan lamang, itong panibagong desisyon ng Second Division ng Commission on Elections ay may direktang epekto ba sa disqualification case na kinakaharap ni former Senator Marcos? Bombo Dennis? Wala, Bombo Dave. Dahil lang usapin doon sa inilabas nilang panibagong resolusyon ay tungkol lamang doon sa issue ng special treatment. Yung extension ay hindi naman napatunayan na nagkaroon pa ng extension at sa halip ay itinakda yung pagpapatuloy ng disqualification case upang ito ay matakil na, Bombo Dave, ng formal, makapaghain ng kanilang panig ang magkabilang kampo, itong si Marcos at yung mga nagrereklamo at nagpapadisqualify sa kanya. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis Hamito. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, pinag-iingat naman ng National Telecommunications Commission o itong NTC ang publiko sa mga natatanggap pa rin ng mga spam messages. Ayon kay NTC Deputy Commissioner Edgar Cabarrios, wag dapat buksan pa yung mga link na nakapaloob sa spam messages na ito. Bukod dito, hindi rin dapat magbigay aniya ng personal data ang sinuman sa mga links na kanilang mga natatanggap. Sa ngayon, sinabi ni Cabarrios na inaatasan na nila ang mga telecommunications companies na magpadala ng advisory sa kanilang mga subscribers na huwag paniwalaan at pansinin pa ang mga spam messages na kanilang matatanggap mula sa mga hindi kilalang numero. Magugunita na sa mga nakalipas nga na linggo ay usap-usapan yung pagdami ng mga spam messages na natatanggap ng publiko na nag-aalok ng trabaho na may kalakip na malaking pasahod. Nauna nang sinabi naman ng National Privacy Commission o NPC na kanilang natutukoy na nagmumula sa mga international syndicates ang naturang mga spam messages gamit naman ang mga prepaid numbers. Kaugnay pa riyan, asahan na mababawasan na ang mga spam messages na natatanggap ng publiko sa mga susunod na araw ayon sa National Privacy Commission o NPC. Ayon kay NPC Commissioner Raymond Liboro, ito ay kasunod na rin ng ginagawang hakbang sa ngayon ng mga telecommunications providers sa bansa matapos na atasan sila ng National Telecommunications Commission o NTC na palakasin ang kanilang mga ginagawang hakbang kontra sa cybercrime. Nauna nang sinabihan ng NTC ang mga telecommunication companies na magpadala ng mga text messages na nagbababala hinggil sa pagbukas ng mga links na nakapaloob sa spam messages. Ayon kay Liboro, sa oras na buksan ang mga link na ito ay mapupunta ang end user sa phishing sites kung saan sasabihan sila na mag-invest ng pera bago pa man makatanggap ng ipinapangakong commissions na nakasaad sa pinadalang spam messages. Naniniwala ang NPC na isang global syndicate ang nasa likod ng scam na ito. Sa ngayon ay inaalam na rin nila kung saan nakuha ng mga cybercriminals ang mga impormasyon na napakaraming taon na pinapadalhan ng spam messages. Samantala, voluntaryo namang pagsasailalim sa drug test ng mga kakandidato sa 2022 national at local elections abay pinuri ng PNP. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Malugod na tinanggap ng Philippine National Police ang inisyatiba ng mga kandidato sa halala na sumailalim sa drug test. Ayon kay PNP Chief General Junardo Carlos, idodokumento nila ang mga resulta ng drug test at mabuting nagsisilbing halimbawa din ang mga kandidato. Pero hindi anya ito mapipigilan ang PNP na magsiyasat sakaling may impormasyon na mauugnay sa isang kandidato sa kalakalan ng iligal na droga o paggamit ng iligal na droga. Muling iginiit ng PNP na walang requirement para sa mandatory drug test sa lahat ng kandidato, ngunit susuportahan ito ng organisasyon. Tiniyak naman ni PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, handang tumulong ang PNP sa pamamagitan ng kanilang forensic group. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Nagsisilbi pong ehemplo sa kanilang mga kapwa-kandidato at sa taong bayan ang mga political aspirants na sumailalim sa drug test. Mabuti kung negative ang result. Pero ang instruction po ni Chief PNP Police General Junardo Carlos na once we receive valuable information that they are really involved in the drug trade business, talagang imbestigahan namin. Klaro po ang stand ng PNP. There is no such thing as mandatory drug test among our candidates. But if the request to conduct such, then we will facilitate. Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Ang kampo naman ng dating economic advisor ni Pangulong Duterte naghain ng iba't ibang mga petisyon sa Korte Suprema. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Senator Bongo, ang isang presidential aspirant, ay di umano'y hindi na raw tutuloy sa pagtakbo para sa 2022 national elections ayon kay Governor Mamba. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Tuguegarao. Ikinagulat umano ng mga gobernador, ilang cabinet secretaries at iba pa na kasama sa pulong kagabi sa Malacanang, kasama si Pangulong Rodrigo Duterte ang pahayag ni Senator Bongo na magwi-withdraw siya sa kanyang pagtakbo sa pagkapangulo. Sinabi ni Mamba na ang inakala nila ay ipinatawag sila para ipakita ang kanilang suporta sa kandidatura ni Go, ngunit iba ang inihag ng senador. Ayon kay Mamba, sinabi ni Go, malungkot man ang kanyang desisyon ay kailangan niyang gawin ito upang hindi magkaroon ng pagkawatak-watak ng kanilang partido, sa halip ay magkaroon ng pagkakaisa para sa isang hangarin para sa bansa. Idinagdag pa ni Mamba na ang desisyon ni Go ay para hindi umano mahirapan si Pangulong Duterte. Sorry po, hindi na iyak pa ang ating Senator Bongo. Ay naawa sa Presidente dahil parang naiipit si Presidente pagkakaroon ng hindi misunderstanding with the family. Ang kanyang anak na si Mayor na tumatakbo ngayon Vice President ng ating Pupila. Balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao, consistent #1 radio station sa Cagayan, Bombo Grace Magsilaw Karag para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Dahil umano sa panghaharas sa kanya ng Senado ang dating economic advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang, naghain ng petition for certiorari at prohibition sa Korte Suprema. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Nagpasaklolo na ka Bombo Dave, Bombo Ever sa Supreme Court itong kampo ng dating economic advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang dahil umano ito sa panghaharas ng Senado sa kanya sa mga isinisagawang investigasyon. Sa petition for certiorari at prohibition ay inihain ito ng abogado niyang na si Attorney Raymond Fortuna. Ito ay 46 pages. Sa kanilang petisyon, hiniling niyang na inalify at ilift itong warrant of arrest laban sa kanya noong September 7 at September 10. Pinanalify din nitong naturang negosyante ang lookout bulletin order na inisyu naman ng Bureau of Immigration dahil paglabag umano ito sa kanyang constitutional rights gaya na lamang ng pagbiyahe. Ubaalma ang negosyante dahil mistulang may pagmamalabis na raw ang Senado sa pagtatanong sa kanya sa Senado at ang paghingi nila ng mga dokumento na wala namang kinalaman sa isyong iniimbestigahan. Kabilang na raw dito ang pagtatanong sa kanyang mga ari-arian, kotse, korporasyon, itong tax records at iba pa, pati na itong pangalan at detalye ng kanyang mga tauhan. Iginit ni Fortune na wala itong kinalaman sa investigasyon sa 42 billion pesos na COVID-19 funds na inilipat sa Department of Budget and Management. Hindi rin umano nagtatago itong negosyante at nasa Davao lamang. Sa katunayan, handa nga raw itong negosyante na dumalo sa iba pang pagdinig ng Senado gaya ng isa sa gawang hearing bukas. Dagdag ni Fortune, imbes na magsayang ng oras ang Senado sa pag-iimbestiga, ay mas maiging sampahan na lamang siyang ng kaso sa Ombudsman at sa Department of Justice dahil sila naman daw ay may karapatang magsagawa ng investigasyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Kakulangan naman sa supply ng itlog sa bansa, pinangangambahan na mangyari sa mga susunod na buwan. May balita si Bombo Marlene Padiernos. Pinangangambahan
pinapangangambahan ng ilang mga consumers at producers ang posibleng maging kakulangan sa supply ng itlog sa bansa sa mga susunod na buwan. Ayon sa Philippine Egg Board Association, posibleng magkaroon ng kakulangan sa supply ng itlog sa bansa sa pagsapit ng buwan ng Disyembre o sa pagsisimula ng Enero sa susunod na taon. Bukod kasi nila sa papalapit na Christmas season ay doble patong din ang itinataas sa presyo ng feed inputs na ipinapakain sa mga alagang manok ng mga layering farms sa bansa tulad ng soya, mais at coconut oil. Dahilan anya para magbawas ang ilang mga negosyante ng alagang mga manok na paiitlogin. Bagay na kinumpirma naman ni Egg Council of the Philippines Chairman Nicanor Briones na napipilitang magbawas ng mga alagang manok ang ilang mga layering farms at egg producers dahil anya hindi nila kayang isustain ang dami ng mga ito dahil sa taas ng maintenance ng mga ito. Umaabot kasi anya sa 300,000 pesos ang halaga ng inilulugi ng kanilang negosyo dahil sa nasabing suliranin. Samantala, bagamat marami pa rin ang bilang ng supply ng itlog sa bansa sa kasalukuyan, ay ramdam na ng ilan ang pagtaas ng presyo ng itlog depende sa sukat nito na nagkakahalaga ng hanggang 50 centavos kada peraso. Sa ngayon ay hindi pa malaman ng mga egg producers kung hanggang kailan magtatagal ang nasabing posibleng magiging kakulangan sa supply ng itlog. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Merlin Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Cannon Road naman muling binuksan para sa mga motorista dahil sa mahabang pila sa Marcos Highway na mga umaakyat ng Baguio City. May detalye dyan ang Bombo Radio Baguio. Yes, sa Bombo Dave at Bombo Everly. Ngayon nga ay nandito tayo sa Cannon Road View Deck na kung saan ito ay bubuksan na bukas ang pangunahing kalsada paakyat ng Baguio City kasunod ng pagdami ng mga turista na umaakyat sa lungsod tuwing weekends. Ayon kay Joint Interagency Task Force Cannon Chairperson na Albert Mogul, simula bukas, November 26, ay bubuksan na ang Cannon Road kung saan matatagpuan ang Lion's Head na isa sa mga sikat na tourist attraction ng Baguio City. Anya, bubuksan ang Cannon Road mula alas 5 ng umaga tuwing Biyernes hanggang alas 5 ng umaga ng Linggo para lamang sa mga aakyat ng Baguio. Bukas naman ito sa mga mula alas 5 ng umaga hanggang hating gabi ng Linggo para lamang sa mga bababa o patungo sa lowland. Sinabi ni Mogul na ang hakbang ay bilang tugon sa hiling ng alkalde ng Baguio para mabawasan ang mahabang pila ng mga sasakyan at tao sa quarantine checkpoint at triage sa Marcos Highway na nararanasan tuwing weekend dahil sa pagdami ng mga turistang umaakyat ng Baguio. Samantala, kinakailangan lamang na sundin ng mga motorista na dadaan ng Cannon Road ang 30 kilometers per hour na speed limit, traffic and parking rules, border control protocols at quarantine checkpoint requirements. Nananatili din ang mga sasakyan na may bigat na 5 tonelada pababa ang papayagan na makadaan sa Cannon Road. Samantala, pinag-iingat ng Baguio LGU ang mga turista na gustong bumisita dito sa lungsod mula sa mga skimmers, scammers at colorum vehicles na naglipana sa social media. Kasunod ito ng mga report ukol sa mga maraming entities na nag-aalok ng mga tourism-related services dito sa Baguio na wala namang authority, permit o registration. Kasama sa mga ibinababala ng LGU ang mga illegal na bed and breakfast o transient houses, colorum transports at sham travels, travel dealers, brokers o agents. Paalala ng LGU, delikado at hindi ligtas ang pakikipagtransaksyon sa mga nasabing entities. Muling iginiit ng LGU na dapat nasa mga legitimate at registered entities na makikipagtransaksyon ang mga individual na gustong pumasyal dito sa Baguio City. How's that? Okay, with that, maraming salamat, Bombo Janice. Ayan, so mula dito sa Baguio City, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Ano naman kaya itong tinatawag na perception wars na pinaghahandaan ngayon ng NBI kaugnay pa rin ng nalalapit na national at local elections? Alamin ang buong detalye sa report ng Bombo Radio Legazpi.
Inaasahan na ng NBI ang pagtaas ng may tatalang perception wars kaugnay ng papalapit na 2022 elections. Inihayag ni NBI Cybercrime Division Chief Vic Lorenzo sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na karaniwan ang senaryo sa election period ang bangayan ng mga supporters lalo na sa online world. Sa gayon, handa naman umano ang tanggapan na umalalay sa mga hihingi ng kaukulang assistance patungkol sa mga ganitong insidente. Ayon pa kay Lorenzo, tuloy-tuloy ang kanilang isinasagawang online scanning habang may access at nakikita rin sa mga social media groups ang mga aktibidad ng mga aspirants. Dagdag pa nito, nakabilang sa mga karaniwang idinudulog na reklamo sa kanila ang paglalabasan ng libelous content sa mga political opponents. Expected namin po yan na medyo tataas yung perception wars. Madami siguro mga politiko din na who will be asking assistance from the NBI. Prepared ho kami dyan at medyo sanay naman ho kami on to handle those kind of cases. Si NBI Cybercrime Division Chief Vic Lorenzo para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafalozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:26 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Bombo International News. Tiniyak ni French President Emmanuel Macron sa mga naulilang pamilya ng mga biktima ng lumubog na bangka sa karagatang bahagi ng Calais, Northern France na papanagutin ang nasa likod ng nangyaring trahedya. Nabatid na mula sa 31, ibinaba na sa 27 ang bilang ng mga nalunod at tuluyang nasawi ayon sa French Interior Minister. Kabilang sa mga namatay ang 5 babae at 1 bata habang mayroon namang 2 survivor. Noong nakalipas na linggo lamang ay halos 250 na katao naman ang na-rescue sa English Channel dahil sa pagtatangka nilang tumawid sa United Kingdom. Bombo Sports News. Nagpaliwanag naman si Patafa President Philip Wico kung bakit naging mahigpit sila sa paglikom ng liquidation documents ng pole vaulter na si Ernest John o EJ Obiena. Ayon kay Wico, naging masinop lamang sila sa pondo dahil maliit na alokasyon lamang ang kanilang pinagkakasya. Git pa ng opisyal, hindi naman mayaman ang Pilipinas kaya dapat maunawaan ng mga atleta na kailangang maging responsable at maging maagang iproseso ang kanilang mga liquidation documents. Dagdag pa nito, ang National Sports Association ang mapapahamak sa oras na mali o questionable ang anumang bahagi ng financial report. Pero una nang inalmahan ni Obiena ang alegasyong pineke niya ang mga papeles para magamit nito sa pondong katunayan na paglaanan din umano ang lahat ng kailangang bayarin at kasama na dyan yung kanyang coach taliwas sa mga pinalulutang na mga impormasyon ng Patafa. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines sa ganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen.
At live nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhan ay Soto, 32 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Ay inyo nabatian ang bagulan nyo nabatian ang Bumbo News Center sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton na pagpanumbalik banwa, aton pagsumpunan ang ining isyu, may kantanan sa mga nagpalalagyo nga mga sakada sa Hacienda Candelaria. Kay may inisyal na ito nga mga dialogong ginpatigayon ang Department of Labor and Employment. Kag may latest update si Mayor Sulanoy sa banwa sang Nabas. Sa bahin sa siling mga kung ano na ang mga gina-istoryahan karon o kung ano ang medios posibles, no? Ano ang himon dapat himon para masulbar ang ining problema. May harap bala sa mga agreement na mga tanyag nga mga counter offering sa bahin sa mga sakada kasi sa kontraktor. Ibalo nato ni karon dugay-dugay banwa upod sa kay Bombo France Andrew Burgos. No sa aton nga pagpanumbalik, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktividad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Saudo. 47 minutos na nakaligad sa tagdang alas 12. Kuha na nato ng report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Breaking news mga kabayanan, ang Philippine government hindi magpasugot sa ginahingyo karon sa China. Ang ginademand sang China nga kwaon dito sa Ayungin Shoal ang BRP Sierra Madre. Kag ang ining Ayungin Shoal mga kabayanan ang yari ini nasulod sa aton economic exclusive economic zone. Sa nagligad to, hindi ba lang nanging controversial ini kay may nagpadulong tong supply boat, no? May barko nga supply sang pagkaon, mag-deliver sa pagkaon sa trupa naton nga ato dito sa BRP Sierra Madre. Ginharangan ini, ginabalabagan sa Chinese Coast Guard, kagin bumbahan sang water cannon. Pero sa uli, nagpasugot naman lang nga magdulong dito sa pagkaon. Pero sa panibagong payag sang China, nga kwaon ta ang na-stranded dito nga barko nga muning BRP Sierra Madre. Kay ila kuno teritoryo ti ang Pilipinas, hindi magpasugot. Ano ayan matabo? Magiran ayhan? Hindi pa man maglabot sa punto nga magira. Santo sa payag sang aton nga presidente nga basta sang pagsugot-sugot niya pa rin ni Pungko, basta isurihan na ganing West Philippine Sea, ang aradan siya nga ginambal nga magira kita sa China. Nga daw kangay balang pabayan tanan ning aton nga claim, yatag tanan sa China ang aton nga kinamatarong sa West Philippine Sea. Istoryahan tani karon dugay-dugay, ari na sa piyak linya si Bombo Franz Andrew Burgos. Bombo Franz, please come in. Bombo dan sa subungan gayon ano aton niluwat kay kigangutan ng alkalde. Sa nga nabasak na kayo matapos sumubutan nga gikuan naman siya sa pahayag regarding sa posible nga bulig man no sa mga constituent sa silang tinawag pabudan nga ating lisibong sa Negros Occidental ng specialist sa Batang La Carlota na nagtatrabaho bilang mga sakada bubudan sa isa pang asyenda no dire sa La Carlota no maningin kilala nga kung kilala nga asyenda ng Bilaria because bubudan no amo nga aton nga ginasugpunan kay kung ano na yung progress bala sa siling nga mga sakada nga nagahingyo sa bulig o kung nagapangayos sa bulig sila nga Friday at sa mga person na bumbudan na responsible sa among bumbudan nga paghatag sila sa trabaho bilang mga sakada paduloy din sa Negros. So diri naton din ko ano sa payag si Mayor James Solano yung mga alkalde sa Nabasaklan. So, nandun na ni Subong Bumbudan, tigil ito doon ang tindahan na sinaton sa idea na actually, no, nagmagusto na makigangot sa mayor sa La Carlota, sa Mayor Rex na doon. Pero Bumbudan din na siya, no, nagigil yung isa mismo sa may mga
persona gidala especially sa Dole kay subong tinagapangita ni subong budan sa nga paagi sa subong no sa Dole nga para makonta sa ni istorya yan ang head sa Dole dito subong sa Aklan kung paano yung potential baron ang nasiling nga problema kag si Mayor Solano nagatinguha man subong budan no nga sarang ini nga problema kag ma-kontrakto ang mga kontraktor no especially diri sa aton sa may Negros sa siyudad ng La Carlota para matagaan ang iban sang kasiguraduhan na ang ini nga mga sakada nga nabili dito makagwa kag makapauli na. So pwede din natin yung check gate no yung sisa man siya natin kasi nga maayo kaya ito mo din gusto makita nawagan no sa alkalde sa La Carlota na sila pala mag-istoryahan na no ito mga adlaw grupong budahan yung may gusto natin si Mayor na may istorya ang alkalde sa La Carlota. Ano rin na nilang posible nga mabulig, no? Sa La Carlota City, Bumbudan. Dito mga sakada, kung ano pagiging plano, pag may istorya nila, ni Mayor James Solanoy, no? Sa Labang Aklan. Thank you no, si Mayor James Solanoy. Nagpasalamat, mag-isibong Bumbudan, no? Kaya dito sa mga mga persona na nagabulig, kaya pagi madrid sa ako nga malabuot bala, no? Ang pila diri ka mga person, mabibudan sa likod ng sinibig ng mga pagpang-recruit man sa nasiling ng mga sakada. No? So, subong ti apat kung nagyapong bibudan ng nakagwa, kaya nagpangita mo sa trabaho, subong kayo nga mabud-na-budayan sila kay dito sa wala na kwarta. So, sila pa ito ang mga person na bilin, na hindi pa ito magbubong sa sa isyapon, bubudan ng susunod sa mga nasiling na asyenda, kung ay pagpagyapon nakagwa, kagari pag pagpagyapon, nagalaom nga bakit nakagwa at maisagahan na sila no? Sa Dole, kag mismo mga buligan, mas silang sinilang alkalde, yung alkalde man sa La Carlota, sa Bumbudan. Yes, Bumbudan, no? So may pagpakidangot natin sa alkalde sa Labang Aklan. Kung ano ginari Bumbudan ang gusto nila panawagan, no? Ni Mayor James Solanoy. No, posible na din yung mga panangat, mga bulid, pero siling yung mga sakada nga nabiling pagyapon Bumbudan dito sa siyudad ng La Carlota. So, papatayan natin si Mayor James Solano, isang Labang Aklan. Sa subong na ako lang mambal, magulat-ulat lang gid ang ako mga kasiprenta, sila subong nagsulod nga sakada, kaya pangita ko medyos ni kung paano makapuli sila or may suryatan ni ang ang gisudlan lang kontasistas ni or makadto ko sa matawag ko sa mayor sa Carlota para matagan isang nakaigo nga solusyon kung ano mapabulig ko sa ila para makapuli ni sila kung hindi man maayos lang ni ang ilang sitwasyon dahil sa pagtrabaho nila kay balaan ko nakakuha ni sila antisipo nga 15,000 kada isa kag mga 20 nila sila kabilog. Ang aton lang sini nga mapapos lang mula sa mga nagdala sila nga kung may mo lang tratuhon man sila nga maayo nga mga trabador kag kung hindi sila kung malain na gidya kaya mo na mahimo gigamit kang nga papulihon na sila di pag yun sa tama nga proseso nga involved ang gobyerno pati ang aton nga sa duli na ton kag dirae maayo gid kubulig dayon sa mayor sa La Carlota. Gid na yung bandro ako nimuon. Subong ano na nang imo nga ginpakigangutan dra subong yo sa inyo dra yo. Ang akon di ang duli ko gani ni papangita ko gani ni kung sino ang makontak nga ang ila siningan sa nagdala sa ila sinada amo na akon ginahimo di ay siyempre, kung kisa, nag-iisip man kita, base, malaway man sa nagdala kung umugid nga daan, kay may siya mo ganina, may antisipo sila nakuha. Umugid na ang ginaptamirsa, siguro sang nagdala sila may utang nga, 15,000, but ako ganina, nga reklamo ng mga tao, kung sumbalon hindi sila satisfied sa pagkaon lang na kuno nila, amo na hindi sila satisfied mo nga pagkitaan ko gid niya Diyos nga mapupuli ko sila kung hindi man lang sila magkasugot dira ka Bumbo Andro. So sa mayor sang La Carlota no ngayon bitani ko kung paano wala nga
maka-istorya na. Kaya may ko number ni mo, isang mayor da, gusto makastorya na. Ilang ko kayo mapabulig ko tani sa inyo, mayor da, kung paano wala mayor nga mabuligan ni ako niya mga constituent niya arada subong nga nagtrabaho sa kada. Okay. Tiga, kamusta na mga pamilya? Nagpalapit na dra sa imo? Oo, nagpalapit na nila sa akon. Tapos, nagapangayo na gani bulig maski ilang mga kwarta nakapadala na gani na sa isa nakatawo pilam lang gani pangayo. Pero gawuri gini sila da kahit dire ang mga iyas na nga mga pamilya ilang mga pamilya sa gawuri gidire kay amo na gani kuno ang naabot sa ila sa mga parenting siyempre trabaho na isip trabaho nga makabakal kaya isa pa ang pagkaon nila mugin na ilagay na pumpimahan. Aha. Bumbuan bro, galing kay kay sino ginadi ang ining asinda Candelaria saan gini located kay may daw initially daw may hambal man to si ang mayor sang Mayor Halandoon sang La Carlota City nga daw hindi kuno nasa sa La Carlota daw iya sang Pontevedra or San Enrique. Probo mo no, game contact actually ang operation manager sa kooperatiba no, ang Open and Farm cooperative na bumudan. Oo. Game confirm niya ini. Actually bumudan so naman mismo sa kanya Rex lang doon king Maria so yung sa ilalong di sa La Carlota bumudan La Carlota gid. Na-confirm niya mo no, kay king contact ba na bumudan ang operation manager sa Farm cooperative kay no naman nga kooperatiba na bumudan na nag-handle subong sana sila nga asyenda. Sorry, amo na bumudan niya, tagid mismo sa La Carlota, kaya na-confirm ni Rex lang doon. So, pag dinadra bumudan to, ato man din na-contact actually ang operation manager sa kooperatiba, ako din part ko cooperative. Naging kilala ni bumudan kay Sir Francisco Plus. No? Din pa ngayon siya natong bumudan sa update gid ko ano gid na ni bumudan na nagakatabo dira mismo sa sulod sa nga na sila ni asyenda. So naman mismo kay Sir Francisco Plus ang operation manager sa part ko cooperative bumudan. Actually, nagkapadulong ko sa kahapon ng Dole, para maistoryahan bumudan. Actually, ko sila mismo sa kay San Francisco Plus na settle na ko mo, no? Yung settle na sa Dole sa, between sa mga sakada ni bumudan. Sakada kang kontraktor. Yes, correct. No? Also sa mga kontraktor. Basta sa kay Sir Plus bumudan, tiduay nagitbala ko na nagatagit sa further, pagit ng mga information o kung mga pag-istoryahan na grabe between sa mga sakadas kag sa Dole, no? Nag-ingyo kan mismo si Sir Francisco Plus nga i-update na lang din sa Dole, bumudan. Kung ano, gid man ang matutuo itong istoryahan ay sana siling nga mga sakada, no? At sa Dole. Pero kuhaan man natin sa dugang lang mga impormasyon kung ano to bumudan ang mga sitwasyon subong sa mga sakada ni. May mga nag-react man bumudan gyapon nga tiamo na kuno do ka bias kuno bala. No kay mga nabaton kita nga mga impormasyon nga dahil basic kuno do ka bias kuno sa amo na. Well, at least palagi na pahangop man sa ilang bumudan. Nga dapat no atubangon nila, istoryahon nila kay kung tungod nga hindi sila magtubang sa mga nag-aayo sila especially sa Dole, no kon sa mga persona draping nga mga responsable man sa ilan nga mga sa ilan nga sitwasyon kay sila mga trabaho. So dapat nga magatubang ni sila kay because nga tinguna nga butang nga gisulod sa ilang pensar kay nahadlok sila no kay base sila gid bumutan ng balikan kay because nga munibe nagreklamo sila no sa mga otoridad kay munibe hindi man maayo ang pagtratar dira sa ila sana sila ini nga asyenda bumutan. Okay. Yes, bumutan no sa mga gintagaan taman tsansa bisan ang sapya kasad sa kontraktor nga side hindi bala ka halas kada adlaw ginapanawagan ta magatag sing ilang nga side ti gin pa kamaayo Manila yang nga maghipo sila. Yes amo gani no ti bumutan so sa yes bumutan kaya mo nila yang naging sa ato no ti mismo nagtingunga man bala nung tani sila nga mabuligan sa man sila bala galing because sa pagtanggaduwa kag pagkabalaka man din bumudan sa mismo sila ng seguridad. So wala sila bumudan na atubang bala. Kung nagpakita din bumudan sa ilan ng mga alawong siyempre budlay kung makilala sila. So bunag lang ang mga istorya ang ato ni nga mga nabaton. Okay, kita mismo bumudan. Binitinguan at man sila kung mabuligan mo, no?
Natingwa man kita nga magatag sa ila nga kung ano ang posible Pati ginarespeto taman na yung complainant na nga kung hindi sila magpakita sa itsura nila kay ang ila yang ginaproteksyonan ng ilaman nga seguridad. Yes, correct. Insakto gid, no? Oo. Bisan kita ka siguro bumudan sa ato mga sitwasyon kita di arat na sila nga problema. So, tiya mo man siguro no makapintar makita sa mo na nga mga butang. Pero mo ang siling gani pala no. Total do na subudan man kag do na subudan na Manila. Kag isa pa nakagawa naman sila bumudan sa asyenda dating tatlo ni nga mga nakagawa. Subong tingwa man kita mga istorya sila bumudan kay medyo nag-hesitate sila no. Base man sa mga nagakamaton din Base may mga pagpamahog sila da. Bumudan. Naghisitant sila subong na kay base may pagpamahog ng nabaton. Mamo lang ko nga pamangkot no. Masubugin na bumudan kay because nga siyempre kung isipon na ton poder na lang ginayang no o may parta na lang ginayang ginagamit no sa munibing nga mga sitwasyon sa munibing nga mga problema so kung ikaw din mismo nga munibing imo trabaho ka munibing imo nga sitwasyon so maano ka gid bumudan no mapangduwa ka gid o kung makabatya ka gid sa pagkabalaka o kung pagkahadlok. Okay, because may mga pagtrata, may mga pag-threat grabe sa imo, nga hindi maayo nga matabo sa imo, no? So kaya mo na, no, hindi tayo mga asor bumudan ang aton nga mga complainants kay sa una, bumudan doon kung sa pabla, doon hara-hara, di sabi nga mapuligan, no? Kaga ang ila din nga pagpadagat ng reklamo, kung sa pabla, doon sila, gusto ginila bumudan, buligan, man ting mga nabilinto nilang makopdalan sa asyenda, subong kulpyada na nang sila na doon nag-ipos man, no? Well, it's so pumbutan kung ano man ang plano sa makako sa muni nga problema, ang makako na lang bumudan makabalo kay mismo may mapaman bumudan mo, no? Kabakitaan man dira, no? Kung ano kid na matutuon nga nagakatabo sa nasilining nga asyenda bumudan. Okay. Yes, bumudan. So pamatayan na to ng duga lagi tang nga paayag, no? Pag-clarify sa operation manager ng Infarb 2 Cooperative dala sa Hacienda Candelaria nga si Sir Francisco Opla. Ang nasitol na namo, nagkadto kami na sa may duli, sang nagligad mo, sa Birnis pa. Okay. Dayon, natoto ang taga-Social Action Center. Kaya gusto mo namo, ni-clarify tani na ang mga isyo, yabala. Oo. O, tiwai man to sila nag-after. Dayon, ang ila to reklamo, nag-request sila nga for inspection bala para di sa amon ang area di sa may Hacienda Candelaria. Kahapon, nagkagto na di ang duli. Okay. Oo, dason nakadialog na tanan-tanan yung patawag ng mga upod nila nga ari pa na di subong. Dagang tanan-tanan nga report ara na sa duli guro. Ang nami siguro sa duli na lang kamo mag-verify para ma-plaster Manila kung ano gidang matuod nga natabo sa nga mga sakada. Okay. Parte niya sa mga antisipo, ang may kontraktor na sila yamong. Oo, balik kami sa management nga side. Ang kontraktor na nayabala magbayad sa kung ano na niya nga pagbayad sa management. Pero sila sang kontraktor, ang ilab na labor representative, amo na ang guro may sila. Ang parte niya sa mga antisipo na nila, mayara na sila yung antisipo nga mga 15,000 nga ginkuha mo. Kaya ang ila na yung bali ang kontraktor nga representative nila para sa management sa amon amo na yang masitol sa amon. Mayo ganito ni kung gusto nyo gidya nga kay para nga kay ara naman na sa libor mo, ara na sa duli bala. Sir. Ang tanan-tanan nga report parte sa management namon diri sa co-op namon na hatag na namon tanan sa duli. Kay ara na ang report kung pwede digso na lang guro pa-verify sa duli. Kaya Okay, at least mayong nagagiho na ang duli kag nausisa na ditong area kag may dialogue nga ginapatigayon. Insakto man ang ginambal ni sang operations manager sang Infarbco, cooperative. Yes. Kay ang sila ang sa kooperatiba nag-hire man lang sila isang kontraktor, no? Kag ang kontraktor kag ang kooperatiba amo na nagtransaksyon kung pila ang sukot nila.
sa amo nang naggintik sa aton diri sa nagligad nga kuan na siya mo ning per tons na ang kuntatanay, no? Per tons na tinuloy depende sa pag-istoryahanay ninyo. So ang pagkatapos yung mag-istoryahanay ang kontraktor kag ang nagapangontrat ang kontraktor kag ang kuan abi ang tag-iya abi ang principal, no? Sila na yung intindihanay da ang kontraktor naman siya na yung mabayad sa mga tao nga ginpang kontrata niya ginpang hire. That's why gani ang burden sina diri ang sa kontraktor nga dapat nga usisaon sang Department of Labor and Employment kumbala ang ining mga kontraktor ni ginhatag in Manila balatuod ang santo sa kontrata nga napirmahan kaangay sa paghatag sang sweldo nga 150 ang kada adlaw. Pagi sa santo sa nakasugtan nga kung magbalatian ipabulong nila ini baklan sang bulong kag providean sang ilang nga tululugan kag pagkaon kay amo namang nakastipulate sa kontrata kag amo nang dapat yang i-sumiter sang kontraktor sa Department of Labor and Employment nga kung mag-hire siya sa mga workers sa mga sugarcane workers ginalantaw na sang kuan mo sa Department of Labor mo nga kag ginapasiguro nga hindi mabutang bala sa hindi mabutang bala sa anong tawag sini gani hindi mabutang ya sa dihado, no? Sa dihado nga posisyon ang ining mga workers. So amo malang na dapat usisaon sang Department of Labor ti karon kun ang ining nagkadto diri kinagapangayo buli kinagapalagyo kung nasitol na to sila kag hindi na sila magpurso pa kay kung ano nga mga factors abing nga nagapalibot sila da ti ilan na ang importante nga nalabota ang igtalupangod sa Department of Labor and Employment kagkabay pa nga hindi lang sa sininga sa siniya nga sitwasyon hindi lang sa sininga particular nga area nga dapat nila katuan ang tanan-tanan nga mga may ginpang deploy nga mga sakada halin sa iban nga probinsya, dapat pang chikyaron man kung kumusta ang ila sini nga sitwasyon, Bombo Andro? Yes, sa mugid bumudan, no? Ay dapat pala mangin stricto gid bala, no? Kung dapat gid bala kung sa pabla bumudan, ididol man ang pagbantay di sa mga nagagawa sulod nga mga sugarcane o mga migratory sugarcane workers. In short, mga sakada. Bumudan bilang ahensya sa Department of Labor and Employment, so sila gid manian nga kung tanong natin, sila gid man bumudan na dapat ma-monitor mo, no? Sa ila gid man nga jurisdiction ng nasiling ni nga mga sakada, siyempre ila ni nga trabaho gid, no? Nga bantayan man, no? Kasi paano, yes. Kung may problema ni kag gusto na gini magpalauli ang mga sakada, hindi man ni magkapauli kay may kas-advance pa sila? Amo gid bumudan. Kaya mo itong mentionar lang antisipo, ito lang bumudan, nga 15,000. Kaya ang inabi, amo to bumudan naging process, to pala sa ila, mo to naging process, ang ilan mga dokumento, no? Para at least diri magtabok. So kaya mo na ba lang mga isa pagit sa mga problema man, no, nga may mga may mga spekulasyon ng dating nga mga nga basi ginasukot sila and then muna no nga way sa guri bayad so muna lang mga istorya pero bumutan wala hindi lang na nato matumod, no. Magsiling kada isa sila may 15,000 pa nga balayran sa taga 130 na lang ang ilang ilang sweldo kada adlaw pila man ka adlaw kung maimpasan nila ni. Correct. Amo gid mabugat gid bumbudan, no. Okay, ang sa pulo kadlaw nila kung taga 130 pila man lang 1,300. Pila? Correct. 1,300. Imagine mo na sa pulo kadlaw nga obra mo, imong nga sweldo 1,300. Amo ginang mabudlay, no. Kay siling gani bala, no. Imagine daan 15,000 pesos. Di mo na naman nga wala na ding adlaw mo. Okay lang naman na bumudan kung 350 tabi kung minimum katabi, no. Ang imo bingad na okay lang gid na, no. Wala gina problema, no. Biskan magtinapa natin ka bulan nga baydanay. Si at least bala bumudan may impact mo lang yung blad galing nga mabudla ang masubo naman. Wala ka na bilin, no. Kay because nga bala bumudan na pangbayad mo na sa mga utang o kay tungod nga nagka-cash advance ka na sa 15,000.
So, pila na lagi ka sininting mo sang mabilin sa imo no? Kung matapos, grabe inyong kontrata, grabe siya na sila ng asyenda, bumbudan. Magsiling abi nga kada adlaw buhin si mo sweldo isa kagatos para min pasamo ng 15,000. Isa kagatos ti by 30 pesos kabilin kay 130 naman lang kuno ang sweldo nila imbis 150. Butang tabi 150 may 50 kada adlaw bilin. Pero libre man ila pagkaon. Galing mula na ugalang kada adlaw kag tinapa. Oo. Di sa ang pulo mo kadlaw butang ta mapain ka isa kagatos para sa balayran mo si mo ka sa advance. Bali ang pulo kadlaw isa pala na kalibo. Di kay 15 kalibo. Kay 15,000. 15 ka pulo kadlaw pila na? Correct. 150 de o 150 dias. Lang sulod pulo kadlaw, 1,500 lang sa 10 days na day, no? Ang sa kagatos dati kung lima man ka bulan ba? Yawag gid sa gyapon mo buda kay 50 pesos ta sa kadlaw, hindi na kay go, no? Pamao pa niya ga kanyapon mo pa. Di kung tanawon mong trabaho dani da, ti kinanglan mo gini magkawas ng damo kay because na mamugat ka mo bla, no? Mga budlay gid ka mo daya, ti kung bugat ang imong trabaho, ti mo man dapat ang imong mga kanon. Bumbudan, no? Para maibato kay sa bilugan daw mo nga pasaan sang tagpila da ka sang tubo da, no? Tagpila ka kilo sang tubo da kag isaka mo pa da sa truck kag ipang butang mo da. So dapat kidya agad ang sustansya sa lawas mo bumbudan. Sufficient kay dapat ang sustansya mo para may bato sa dadlaw mo da mabugat at trabaho sa nasiling nga sinda bumbudan. Amo gani tiya mo na baka ka obra. Tapos pagkanoon kay mo yasang kada adlaw uga kag tinapa. Nano man lang resistensya sa lawas mo naman? Correct. Kamugid. Pero kung saan pa ba dati ang sudanan nga termihon mo hindi man naman namin bumbudan ng resulta sa imong lawas mo, no? Tuod magakaama to sa kanon, galing ti kanon mo niya karon kuha mo nung sudan mo permit, hindi ko siya pa bala. Hindi kompleto ang imo pagkaon bala, no? Nasilin lang nila nga grow and grow, hindi na kompleto. So tapos ng sustansya bumudan basta uga okay man lang na to nga kahaw da pero tumalagsa lang. Magaling kumada daw niya nga kahaw sa uga kay sardinas, yung mga ano na bumudan unhealthy na ina, no? Para sa isa ka persona nga muna termiyan lang sudanon. Sige, ay follow upon tala ni sa Department of Labor and Employment kung ano ang ila sining assessment kag ano ang ila sining solusyon. Kay man suno sa kay sino tong ang gin-interview Francisco Oplas, no? Kay Sir Francisco Oplas. Si Francisco Oplas, no? Siling niya ti may dialogo naman gin patigayon. Kabay pa nga sa dialogo nga gin patigayon may ara sang win-win solusyon. Correct. Daog hindi man siling abi daog ang sakada, daog man kontraktor, daog man ang kooperatiba. Win-win solusyon. Inang hindi ba kuan lang balang ning patas-patas lang ang pagtinungay hindi nga pagtinungay pa siya imo akon imo tapos akon pagid imo pag imo akon imo tinano na ya karon kay di patas kay kapila ka din nag-akon ang imo ya kay isa pa lang siya akon imo imo ti apat niya ka akon imo ya duha pa lang ti kuha mong punto Bombo Andro. Yes, ang bumudan. No? Dapat pala mangin ano man sila, no? Titani, parang nga patas. Kasi niya, imo, akon. Kundi patas, hindi kay akon, imo. Baw na, ano na naya nga. Nagkaroon na lang niya akon, walang taman. Hindi man tamag din, alok niya nga, ubuson talaga lang tanan niya nga, mabiling-bilin man kita gamay. Correct. Pwede na po muna isang kulina, no? Hindi pala pag-ubuso ng puro na lang pala ako, binlan taman ng iba, hindi ako. Binlan taman ng iba? Correct, kumugit kay sa kabalong kita bumbudan, no? Nga, siyempre, dako man bala gila, grabe nga invest bala. Siyempre, mag-invest na dahil sa mulidaan nga mga butang, kangay isang duta, mga mananog kita dira, kasi mo ng tubo, abuno mo pa, sana mo pa na din mga equipments dira, tanan, no? So, tinakogin man ni bumbudan to ng ilang nag-invest. Pero, kung saan pa ba natin ba ganay lang kayo nagdasulod kita sa mula lang, trabaho, no? Kagamo na din nature sa Bombo Andro, do pareho ba lang nga naghagad na kaya pagkaon?
Ya, manyaga ta dro. Sige. Ari, ako nadubo. Imo uga. Di sakto blada. Pero kung magsiling nga, ya, manyaga ta dro. Total, under taman ka, kag medyo, kwan ka sakon, medyo nubo ka sa sakon. Ya, ari adobo. Mas laban-laban lang ako na adobo Pero may adobo ka man. Hindi yan nga, ako lang ni tanan adobo dro. Total, under taman ka. Uga lang niya imo, akong tanan adobo. Di sakto blada. Ha? Kaya mo kung magkabla mo, dati sabaw na lang ako, di okay na nina. Pwede, hindi lang. Adobo na lang Hindi lang. Adobo tanan ka ununta? Galing kiti ako, superior ko sa imo. Masing ko ako yung nagapalitik, ako niya tanan transaksyon. Medyo laban-laban lang ako ng adobo. Okay lang. Imo lang di Pero okay naman na. Galan na makapala na naman igurong bibig mo sini sa isa ka pudyot nga adobo. Ikaw hindi kaya magkumporme nga masinga. Total ako yung kontraktor, ako yung superior, ako yung tingguha nga maka-ubra ka, nagpanyaga kita nga duha. Kung naglaban-laban sudan ko sa imo, pero pareho tayo nga duha sudan. Malangot-bot mo yan sakon? Ha? Hindi. May naglaban-laban na niya, pero pareho ka mo sudan. Adobo. Correct. Pero kung magsilingabi nga manyaga na ta. Total, ako ang kontraktor. Ang ako niya nga sudan adobo. Namit yung mga sudan ko. Imo tagaan talang ka balingon 5 kabilog. Hindi kaya masuya sina? Pero wala mo dahil, hindi na mo, ay man akong matabaan kakaon sa adobo. Amo gani. Hagana-gana nyo lang. High blood yun na karon. High blood food line na yan, no? Kung ano ang dapat ihatag kay Juan. Give to Caesar what is due to Caesar. Correct. Dapat mo dahil ang nalagay bala, no? So dapat sa amo ni bilang karang nga butang malabis kan di man kita bala butang magbalikid. Dapat ang tinaga bala nga patas. Dapat ara kita bumudan, no? Biskan sa ano man nabing sa isang estado kung nabing sa kabuhi nga persona nga ginatubang mo, kag kung ano man nabing pagtratar dapat bumudan ang patas bala nga tinaga. Para lang mismo magapatunga, no? Para way bala sang hindi bala nato ang pamintaha bala si tika pareho, no? Dula nato bumudan kag parang isa sa ato dito maayo kag bala pagtanaw sa mga ilaman nibing mga boss trap no? So mo lang ginabumudan na importante gid sa tanan kay kada isa sa ato nagakinanglan gid, no? Nga pangitag isang pinanglanon, kwarta, no? Ngay bakal para may isagod sa pamilya nga ginagutom. Especially sa malayo nga probinsya, Bumbudan. Okay, sige. Yes, Bumbudan, no? Para sa pagpangalagad sa Bumbuan is Odto, ini si Bumbu Franz Andrew Burgos, para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbu. Salamat gid, Bumbu Franz Andrew Burgos. Update mga gabanan, may kantanan sa sining mga sakada nga nagpalagyo. Kay ito, hindi magkagwanta sang kaon kuno. Ilan ni aligasyon ha? Tiway man abi magsabat ang kontraktor. Kung tuod gid man nga kadadlaw, uga kag tinapa ang ginasudan. Kag bahay kuno nga bugas. Kung gisa ang ginatigang. Kung gisa lagdos. Kung gisa batok. 19 minutos sa kaligid sa tayong nangalauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa ito na pagpanumbalik banwa. Pagkuha na ito ng report ni Bombo Dennis Robica. Ang sabat naman ni kagapayag ni Governor Bong Lacson. Ini may kantanan sa issue sang espas. Nga daw ginsakyan na pamulitika. Aning espas issue ng ini. Pero ang syudad sa Bacolod, ay naman sa problema kay nagsubahar naman Bacolod. Siya, sige na lang okay na lang ginabato namon nga total ang airport sa Silay City, iya ka jurisdiction sa probinsya, di wala kita mahimo, mga pumuluyo syudad sa Bacolod, ma-comply kamo sa gina-require sa probinsya, nga dapat magsakay kamo sa aeroplano, magugpa kamo dire, dapat may ipresentar kamo nga espas. Pero kung sa Bridco lang, wala problema. Pumuluyo sa mga pasahero halin sa Manila, abi magsakay sila barko, madungka sa Bridco. Halin sa Iloilo, kung sa di man gabahin sang Pilipinas, madungka sa Bridco kaya sa syudad sa Bacolod. Why problema? Hindi na kamo magpresentar sang espas. Pag-istorya nato din pagkalikay gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay, sarang ini makatugas sang kidney. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Ano ang mapayag ni Governor Eugenio Bong Lacson sa sining issue sang espas kay kung suno pa sa kay Attorney Refrando Diaz, ang aton provincial administrator sa interview kagapon nga gin-intra ni pamulitika ang ning espas ang syudad sa Bacolod daw ay na yan hindi na magdusdos actually way nagadustos ang syudad sa Bacolod sa naglikan lang to nga daw nag-react lang ang mga opisyal naton nga daw nagalalain man nga hindi pagrespetuhon ang executive orders ang city. Ang probinsya nag-insistir man sila yung executive order nga dapat respetuhon man. Nagpa-umod subo ang Bacolod. No problem na kuno siling sa syudad sa Bacolod. Ang tanan nga mga pasahero nga taga Bacolod nga magsakay sa eroplano kay kumong ang airport para sa silay kuangid sila, maproseso sila nga ispas. Pero may payag subong si Governor Lacson sa bahin sa sining espas. Kung ano ang report ni Bombo Dennis Rubica sa Piyakilinya. Bombo Dennis, please come in. Bombo Daniel, dumduman sa tawag medyo nag-init ining isyo, ining espas in between sa aton City Bacolod and the province of Negros Occidental. Bombo, ang tinay mga ngalan na ginadalahi gabi, no? Ginamisyonar, no? Malanta naman ang isa sa mga nagpapili sa Bacolod is isa sa mga consultant pa sa probinsya mo. Bumudan. So, muna doon na drag abi sa politika, ining issues ng espas sa Bombo Daniel.
Ang ati, as you mentioned, ara naman gadi, doon nag-abide naman ang city, nga nag-require naman sila yung mga residents nga magsulod dire through sila airport, dapat mag-secure gid sa sila ning espace. Proti sa payag ni Governor Lacson nga siya tito nag-intra or na lamda na pamulitika ini sabit nga issue. Sunod sa gobernador ngati wa siya mimo kung ginadrag sa politics ning issue. Importante nga mo diya gid mo para sa safety man, no? Hindi lang guro safety man sa taga-province, pati sa safety man sa taga-Bacolod, kaya number one nga purpose ng espace mo dan for checking bala, no, sa mga documents nga ginagamit sa mga nagasulod dire sa atong probinsya. Kahit hindi tayo malikawan mo po na, as mentioned kahapon ni Tony Diaz, no, sa interview mo man, nga may duwa na gani ka mga nadakpan, nagagamit sa fake nga nila na Vax card, no? Taga Bacolod, isa taga Sudad sa Sagay. Ito mo muna yung purpose, tagagamit sa espace karon paano ito mabalaan nagasulod rin nga nagagamit sa matutuon ng mga dokumento. Bombodan, no? Si Dugang pas gobernador ngati kung gusto sa city nga respeto na ila siniya nga gay na pagwa manabing mando, why not nga i-respect Manila ang province. Bumudan na manabing tinorman niya sa aton si gobernador. Actually bumudan October 1 pa lang based sa to sa EO ipogasing probinsya, requiring sila sing espas, no? Tilay lang niya nagpagawa man ng EO ang city nga why sa require sang espas, no? Siguro kita si bali kon before tani nagpagawa sang espas ang city, yung check Manila, no, kung anong requirement man sa province kiti kung sa airport kaya magabuti sila city is under jurisdiction sang province, kundi kaya sa puerto ta sa Banago or sa Bridco Port is jurisdiction niya sa city of Bacolod. Kami na question kung why sa require siyang espace. Isang natin ito, umutubutan ni Gov during... Pero bumbo din kung aton giman lang taon, amo ni, dugay naman sa city ni Baluan nga ang duwa ka entry area diri ang Bacolod. Ang para sa barko nga ang barko dira nagadungka sa Bridco. Kag ang eroplano nga dira nagadungka sa Silay. Correct. Amo lang ni siguro ang daw medyo wala wala makita gilayon sang aton nga city mayor sa paghimo niya sang iyang executive order. Posible. Nga kay dugay na namo sang nagligad pa niya nga antes pa man niya naghana ang mga tayadahay sa eleksyon antes pa man niya nga nagtayada si Alvin nga magkontra sa kay Mayor Bing. Why pa na niya nangin issue na niya sa nagligad mo. Sang nagligad pa yang nga tuig. Ang jurisdiction bala sang city kag sa probinsya kung sa bahin sa airport ang paghambalan, dugay na niya nga may dapat may mga coordination. Di daw dili lang siguro na sipyat siguro ang syudad nga tani kung pag-issue sang executive order, gin-specify na lang tani nga wala na nag-require ang City of Bacolod for the incoming passenger to secure an espace, no? Provided nga dili sila magdungka sa Bridco, which is the area of jurisdiction of Bacolod City. Correct mo mutan. So, but since Silay City or ang airport is located in Silay City, dapat siguro nga isundon ang executive order man sa probinsya, which is requiring the passenger nga mag-secure sa espace. Tido mo man na siguro tali ka simple na kung nakita nila na. Amo man na kasimple bumudan. No, kasiling ko, as mentioned ko, kasiling ko by October 1 may iyo ng probinsya, Governor Lacson, kaya nag-require yung espace. Galing kagamay ba lang ang sa tuod lang sa paglantaw ko, kagamay nga issue? Kagamay nga problema ng espace ni? Simple lang bumudan magkuha ka subong espace. At ikaw online naman lang, di man na makuol kidapi. Pwede ka lang apply I mean, wala labot nga gin-simplified na subong ang pagkuha sang espas. Ang punto ko pagid nga ang ining issue lang, ining problema, gamay kayo nga problema ning inabalang isa lang niya siguro ka pagpamisok do pwede ma-resolve dayon.
Ati pwede Ang din problema lang, kay way isang koordinasyon. Way pag inistoryanay ang Bacolod, kay probinsya sa Negros Occidental. Nga tungod kay, ara na sa paminsaron sang syudad sa Bacolod nga may pamulitika ni, ara man sa paminsaron sa probinsya nga may pamulitika ni. So, bangon sa sinang paminsaron, nga may ara sang pamulitika, why na daw naghuyaanay na nga mag-istoryanay, kay daw tahap na, atahado na, mag-istorya ang city, kay ang probinsya, nga kung sa bagay, kadali lang ginatani. Isa lang na kapagpungko, ay ganun na mag 30 minutos, tapos na, sulban ng problema, bumudin eh. Sakto na bumudan ko nang kilala ko pa, over a cuff. Mula na bumudan, simple lang. Istorya na, why na, ati, sige on the requirement, hindi problema. I-required na sila. Kiti para man safety sing. Hindi lang sa province, kundi sa raman sa Bacolod eh. Bumuda na mo na, takto lang gamay mo lang ng problema masulbar. Puti galing kay takto ng balo mo, medyo nag-ainit naman sa bunga danon siya dahay. Guro mo na eh. Daw na padako, no? Kag nag-aanis ang solusyon. Actually, bumbudan, may nabaton kita dili sining aga lang gid nga response, no? Ining continue pa itong syudad bumbuda sang sulat sa DLG nga requiring sining regarding sining espas mula bumbudan. So nakakuha kita sang nakateksta sa kay DLG Regional Director Juan Jovian Ingeniero regarding sini bumbudan, no? So may ginpasa sa aton yang response sila sulat sining sulat sa Bacolod. Basahan ko na rin bumudan, ha? Sige, Abe. Actually, official niyang response text message from DLG Regional Director, no? Nga to sa pulap kinatane, no? Gin-interview nato siya, puti doon na lang gin-gaan response, no? Ang response sa bumudan sa ato, no? Kaya nag-text natin ko, tinabato mo ng letter. Kaya din sining hangyo abising City of Bacolod. Kaya kung pwede maka-intervene ang DLG sa sining espas issue between sang City of Bacolod and Negros Occidental, no? So, ang response na bumudan na rin sa ato, no? Good morning. As to the SPAS issue, we have responded to the letter of Bacolod City on this. We have provided them the policy direction towards the use of SPAS based on the existing IETF resolution. In as far as the RITF, Constitutional Task Force, Bambudan, RITF is concerned, we are in abeyance to the policy set by the IETF on the use of SPAS, in which the LGUs have the means to set depending on the travel restriction. This remains as our basis in guiding our LGUs in crafting their local guidelines. We are cognizant of the intention of Bacolod City to ease the travel requirements for those going there, but there are means to do this while in line with the policies set by the national government. Through this, we hope to avoid conflict in the implementation of these policies among and within the LGUs. Kumudan. Ang sabatya. So, anong silingon? Kung nakita namin yung Prado bumudan, ang tagsa kami LGUs may ara sila siyang kuanabi o puder na nga mag-implement sa nga mga guidelines sa travel protocol naton pero base sa IETF resolution bumudan. So, buti nga doon nga hands up na when niya sang kilabtan nila ang RIATF. Hindi na siya hindi na siya mag-intervener na ang DILG. No? Kay ang DILG rather. Correct, in-refer nila sa mga resolution sa ATF. No? Ining issue bumbudanti sinyati ara magbasa naman sa guidelines sa ATF kung mga pwede. Prerogative ina siya sa LGU. Yes, bumudan. Kung ano ang iyang pagtanaw sina kung ipatuman niya pa ng espas. Correct. Or hindi na pag-ipatuman, ara na nasa iya. Correct, kaya ang IATF, National IATF, may guidelines man sina nga ang espas ara lang yapon ang espas. Pero depende sa LGU kung ipatuman niya pang espas or hindi na. Kaya ang Bacolod hindi na magpatuman sang pag-require sang espas. Okay. Ang probinsya ga-require sa pagpatuman sang espas. So wala sa may memo ang syudad sa Bacolod kay ang airport ara gani sa probinsya.
amo gan siling ko. So ti why problema? Ti ara Kung ang airport, ara sa daan ng airport, di sa ba singkang la? Sa may old airport dito, wag niya problema kaya why na ispas. Correct bumudan, no? Sakto na imo. Kaya ti ko nagasulod ganit dir sa aton puerto naton, why na mag-require espace kaya ti jurisdiction niya sang Bacolod mo. Dibla? So ti amo nang ruling sang LGU. So depende na sa tag sa LGU kung anong gusto nila, matumal ko hindi, depende sa pagtanaw sa LGU kung i-implement pa na nila nga polisiya or hindi na. Kahit timiyara na sila autonomy nga ginatag sa ITF, depende sila pagtanaw, pag-assess sa ilang sitwasyon kung ina nga pulisa ipatuman pa nila. Kaya daw, ang akong pagkaintindi, until November 15 to November 30, no, still gina-require na sa probinsya ang espas. After November 30, pagka December, base pa man lang yung kung mag-nami na ginman ang sitwasyon, kag madula naman na yung espas man. Correct kung ma-include abi sa another EO naman sa ni Governor Lacson ngati still alert level to gyapon ng province pero may mga pagbuhay sa restriction masasabi ti travelers ang travel protocol natin wide espace pwede ginayabong budan no kay subong sa ko excess pa niya ang EO ngati arap pa na butang ang EO sang gobernador ngati still no nag-implement katagapon sa espas no diri sa province of Negros Occidental. Pumuda pamatian tada ang malipot na gid nga sabat no ni Governor Lacson sa sining kag ang solusyon lang gid dira sundon lang niya sa pasero kung anong gina-require sa airlines. Correct bumuda kay wa man question. Makapauli. Amo lang gina kasimple. Kung gusto ko magpulit i-abide ka sa rules amo na isimple. Pag sila nga gina-require pang ispas sige subong kaya mo nang ambal gat bala nga sa subong gin-simplified na gin na pag-process ang ispas hindi na pares ang una nga daw sa duka record kada mo pa isang gina-require. So kadali lang na subong ti kung gusto mo ya nga makapauli kay gusto mo na gid magpauli comply sunod. Correct. Okay, why ka gid sang perdihon. Pero kung magpakatiga ka kay damo ka pa insister kay amuni bla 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 kay siling sa executive order amuni nga gusto mo pa ya magdebate kay mag-argumento ti hindi kay kapuli. Tiyo kay may order mo, may mando, may guidelines no. Ti mana sundon tagid no kay siling ko ti initara no, hindi para sa imo, hindi para sa iban, kundi para sa aton tanan na. Pareho sa kwat example ko na bla para sa pagsuksok sang face shield. Bo grabe gid ang gaugtas gid ko na magsuksok sang face shield. Kay nag-antipara ko yung daan tapos may face mask pa, may face shield. Ang maginhawa ka bala, gasulod sa antipara, nagaburon antipara mo, gaburon pag ang face shield. Galalaing ko na mo, tigaling kay requirements. Hindi, kung gusto mo magsulod sa mall, suksok ka face shield. Kung hindi ka magsuksok sa face shield, hindi ka kasulod. Anong pilion mo? Kaya may baklon ka, kundi comply ka. Correct. Bumuda na ko yun talang. Kaya enjoy time guro ini nga mga nagkalabilin nga mga travel protocol naton, mga matamat tamal ni dula. Tinadula na ganing face shield, na face mask na lang. Sige lang di man nga kompleto tigid nga totally eliminate ning mga guidelines. Matamat guro at least kwanta na niya. Mahapos-hapos gid para sa aton ya bombo dan. Sige, so mga tada, porsyon na malipot lang reaksyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. Well, we cannot stop them if they want to use it as a political issue. But I remember they also said that there should be some sort of respect, no? I'll turn it around. Or why can't they also respect the decision of the province? Bear in mind that we have two major seaports here. And both are here in Bacolod, no? That's Banago and Redco. The provincial government never questioned the guidance or guidelines that came from the city government of Bacolod because we respected that this is their area. Okay, so I hope they will also respect our decision with regards to the airport. Uy, isa lang ya kapag pahayag daw supisinte na kayo ba? Kompleto na bumudan. Daway ka na sa pagitaon kay nga anong hambal niya ti may duha ka major seaports ang Bacolod ang sa Banago kag Bridco. Wala man kami magpasilabot da sang kung ano ang guidelines sang syudad sang Bacolod. Kung may mga taga
probinsya nga nagdungka dira, no? May taga probinsya nga nagdungka kag nag-require kami sang ispas kag why gin require sang Bacolod. Amo nang butsing ganon. Di way na kami naga-question dati karon kay ang airport ara sa Silay kag may nagdungka to nga taga Bacolod. Questionon niya sang city o Bacolod kay gina-require namon sang ispas. Respetuhan na lang. Oo. Kay isa doon naman tamundan sa una na sa Bredco Port, mag-abot ining fast craft nato sa nagabiyahe pa. Ang mga taga Bacolod, diya bumudan, why na ni swab test mo. Ang taga Negros, siya may linyag na nagabantay kung taga Negros ka, ina-swab ka gid, bumudan. No? Ang Bacolod, yung why na nag-required sa to. Why man to question ng province, ang taga Negros na mo niya linya diwa kay swab mo ya. Kung taga Bacolod mo dito ko spiak age kay tiwa ko may swab. Di mo wala na. As simple as that. Anay subong do nagdako ng isyu nga kagamay wala nga problema ni. Di gamay pa pa na mo ko ra. Matapos na Kuan na. Kuan na ining resolve na ang resolve na ang argumento. Resolve ang isyu. Ang isyu sa mga kuan pa may verdict na ang judge. Tapos ang city way naman lang nagkuan na. Okay naman lang subong okay na lang kuno way problema na. Correct po mo dan. At okay lang na kung mag-abide yung tanang kutido ka namin lang, may harmonious relationship. Pag-ilop danay blabong dan. Pag problema. Bombo Daniel. Sama na pinaka-update na ito report kikan sa Kapitulo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat din Bombo Dennis Rubica. Ay kadamo sa mga tinayadahay subong. No? Tinayadahay sa politika, may ara pagid tinayadahay nga basi magira na. Subong nga grabing tinayadahay. Ang China ginibing kundi sa Asia ang paghambalan, ang China gining daw kwan gid na blang daw garit banwa. Nagreact man ganito ang Japan sa nagligad to nga daw biradahon sang China ang Taiwan. Diga do apinan man sang Japan ang Taiwan mo. Ang Taiwan hindi hindi man niya kagamay-gamay lang na yung pulo ganing Taiwan. Hindi na sila magpasakop sa China nga magpa-under siya sa China. Mabato yung Taiwan nga kagamay-gamay lang na sila. Hindi man magdusdos ang China. Hindi man maka-afford China cannot afford to wage war against any country or any island nga gusto nila nga agawon. Kung ang nagapanagya sina, maga-insister siya kinamatarong. Hindi hadlok ang China. Ang China hindi nga nahadlok kundi ang ara sa main sa China business mo. Sus, masagad ka pa ka magira-gira da nga halos ang bilog nga kalibutan na infiltrate na yan na sulod niya sa China sila nga mga produkto mano ka pa da. O galing kon ang isa ka pungsod, banwa, kung makita sa China nga daw ka lampagak man, nga daw kuan man, daw lupog man, nga daw hindi man katindog, ati amo gina. Amo nang natabo sa pungsod Pilipinas. Primero, hindi man makadustos ang China kay tahap man sa Pilipinas. Subong lang man nga nagsagad pangisog ang China tungod nga ano bala ang natabo nga relasyon naton sa China? Hindi bala nga nangin abyan ta ang China? Nakipag-abyan kita sa China? Friend nato ng China, pero I doubt kung kita friend man sa China. Nga ang gina-expectar naton nga pagproteksyon, pagpangapin sa West Philippine Sea, sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, amo gining nakapadaog siya. Nga nagambal siya nga ma-jet ski gid siya pakadto sa West Philippine Sea sa mga kapuluan dira. Ipatindog ang bandera sa Pilipinas. Kay ipakigbato naton ang aton kinamatarong. So sa pagpungko diya nagsuli ang tanan. Siya hindi tayo magkipag-abyan sa China nanong makwaon ta gid ang kinamatarong tadaya nga magira. Makasarang ta magigira. Ano ang update banwa? Ang update amo nga sa nagligad nga mga inadlaw, may barko nga mag-supply sang pagkaon sa mga trupa militar nga dito sa Ayungin Shoal. Nga may barko dito nga BRP Sierra Madre
nga dito na nagatiner kay dito yan na stranded na dito kag dito na lang niya ginapatiner para man nga magproteksyon sa aton dayang ayungin syol. Sos sang magpadulong tong barko mag-supply sa pagkaon binalabagan sang Chinese Coast Guard ginpapiswitan sang water cannon kagin pandaman nga hindi magpadayon hindi mag-proceed kay trespassing sila sa teritoryo sa China. Imagine nyo na, nanging teritoryo na sa China dayon, ang Ayungin Shoal. Subong, ang inang Ayungin Shoal banwa, nga kung aton giyalang taon sa mapa, kag takso naton ang aton nga duta, kag kadagatan, na bilong ina siya sa exclusive economic zone sa pungsod Pilipinas. Kag may mga ruling na niya sa UNCLOS, mga kabyanan, nga kita nagapanag-iya sila dira, mas laban-laban ang aton nga jurisdiction kaysa China, sa ila gina-claim nga ilan na teritoryo, base sa history kuno nila nga, sus, sa una pato yang wala pato nag-usong mapa. Di karon, may arang negosasyon, nag-intra si Presidente Duterte nga kung kisa daw makasiling ka daw kadamahan, daw may kunting kadamahan man ini. Nga nagpasugot ng China, kahit nag-istoryahan na mo, nga magsulod ang supply ship. Ang supply ship sa Pilipinas dito sa Ayungin Shoal. Nakasunod, naka-supply sa pagkaon to. Pero ano ang pinaka-latest karon nga ginademand sa China? Ang hampang sa China ya abtik balikay liputanay ti ko maliputan ka ti tapos kagid. Ang China nagademand subong. China demanded that the Philippines remove the BRP Sierra Madre at the Ayungin Shoal. No? Ini isa kadlaw matapos nga ang supply ship naka-supply gyud sa pagkaon sa grounded Navy ship. No, ang amuning BRP Sierra Madre dito sa Ayungin Shoal, Banwa. Ang China naga-insister nga ang ini nga area ila gina panag-iyahan. Kaga suno mga kabyanan. Sa Chinese Foreign Ministry spokesman Zhao Lijian, siya ang tawag nila sila sa Ayungin Shoal dila sa area Ren Ai Jiao. No? Part kuno ini sa China sa ila gina-claim nga 9-dash line. Nga mo gina-insister nila ya bisan sa pagpakibato naton ya hindi amo na dayang kadagatan na mga kapuluan da. Part na sa amon mapa sa amon gina-insister nga mapa sa dalom sa amon nga 9-dash line. Dati kinalan mahalinda ang kwan. Kuhaon nyo dahil yung barko na kay kami nagapanag-iya sila. Teka ron, nag-insiste rin ng China nga kuhaon ang nasambit yang BRP Sierra Madre nga stranded karon dira sa Ayungin Shoal. Ano ang sabat sang aton nga depensa militar? Sa aton nga Defense Secretary, Delfin Lorenzana. Siling ni Defense Secretary Lorenzana, Ayungin Shoal lies within our EEZ, Exclusive Economic Zone, where we have sovereign rights. Our EEZ was awarded to us by the 1982 UNCLOS, which China ratified. Ratified man sa China ang pag-award sini sa 1982. China should abide by its international obligation that it is part of. Dapat sunod sa kay Lorenzana, sundon sang China, masunod ng China, sa ila sini nga international obligations, kay kabahin sila sini. Furthermore, the 2016 arbitral award ruled that the territorial claim of China has no historic nor legal basis. Wala sang balasihan, no? Kagin award na ni sa aton sa 2016, may ari na kita
arbitral award banwa, ugaling wala naton mapakigbato kag ma-insister sa China, kay ano hambal sang presidente naton, siya papilang na. Why na yasang kwan, why na yasang gahom, kay papilang na siya. Papilang sa tuod. Pero sa to pa lang, gin-insister naton at least na ibaluan sa China, nga may arak kita, ginakaptan nga papel. Di karon nga naka pabakod na ang China sa ilaman nga claim sa nasambit niya nga teritoryo. Nagkakwan kita, hingagaw kita subong. Doon nakamarasmas ang Pilipinas, nakamarasmas ang aton nga Defense Department. Suno sa kay Secretary Delfin Lorenzana Banwa, may ara kita sang duha ka dokumento nga nagapamatuod nga may ara kita sang sovereign rights sa aton exclusive economic zone, samtang ang China wala sila sa may ginakaptan. Kag ang ila ginaklaim wala sang balasihan. Kay napamatud-an na ini Banwa nga wala sang balasihan. O galing wala lang pakig-away naton ang arbitral award sa tong 2016. Di sumong hingagaw kita. Kay kung hindi naton ini pag-i-insister ang aton kinamatarong laban Banwa, pagbugtaw naton isa kaaga, wala na sang may nabilin nga kapuluan sa West Philippine Sea nga aton ginapanagyahan. Laban-laban ang kadagatan nga nasakupan sang aton ginatawag nga exclusive economic zone. Imbes nga barko sang Pilipinas ang ara dira, imbes nga mananagat sang Pilipinas ang ara dira sa kadagatan, ang makita naton nga ara dira nagapanguha sang dunang manggad sang masyado kamanggaran nga kadagatan sa West Philippine Sea. China na. Chinese people na. Ang pamangkot karon, kung i-insister naton ang aton kinamatarong sa West Philippine Sea, ano matabo? Kung hindi pagkuhaon naton ang BRP Sierra Madre, awayon kita, girahon kita sa China. Kaya mo nang ginapamahog sa aton sa pila na katuig nakaligad, sang wala gid kita mag-insister sa aton kinamatarong da, kay basi girahon kita. Di subong nag-insister kita, girahon na kita ihan. Amo nang pamangkot na, magira na yan ang China. Kay subong nag-insister na kita. Kaysa nagligad, why kita nag-insister? Ara, nagbira-bira sila nagkapanguha sang ila kulhaon sa kadagatan ta. Subong nag-insister kita sa atong kinamatarong, may gira ayan nga matabo. Sa pamatyagan ko, way sang gira nga matabo. Ang China makulo ni Banwa. Tungod nga hindi maka-afford gani nga magira ang China, kay hinali nga girahon sang China ang Pilipinas, kag pangagawon ni ng tanan nga mga kapuluan dira sa West Philippine Sea, pululihan siya sang iban pa nga mga kapungsuran, pagapangunahan sa Estados Unidos. Nga among ginsikway naton, pagpungko ginidigong ginsikway ni dayon ang Estados Unidos. That's why nga nakaangkon sang China nakaangkon sang tsansa ang China nga magbuli sa aton, kay ang aton nga sandig kag aton gihilay adto na sa ila. Kadumdum kamo Banwa nga may nakalabot maganing sa punto nga may mga streamer na gipakabit nga welcome to the Philippines, province of China. Kung hindi tani pagpangapinan, magabot ang panahon nga basi magbugtaw na kita pagkaaga, welcome to the Philippines kituod, province of China na kita. 1 minuto na bilang kabagadahan, kita stag na ng alas 2. Dili sa ito na pagpangalagad sa platuntunan na Bombo Hanay Soto. Ginakulabos kita Banwa sang oras, dili sa ito na pagpangalagad of the Nail Magita Buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan. Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30